Nabuti kami o Ginoo. Nakutob karon nga adlaw. Manginisa kami sa kalipusoon kag sa kalag, sa kalipay ukon sa kasubok, sa kahimayaan ukon sa kainulon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Kagaron sa gawong ginhatag sang simbahan sa akon sa pagpanaksi sa tanan nga mga tumalambong, ako nagapamatuod kag nagabendisyon sa higot sa inyong kasal sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Makaroon ato ng pagkabendisyonan ng iyong aras at mga siksik. Ang atong buligyara sa Ginoo, ang nagbuhat sa langit kag sa duta, mga muyo kita. Bendisyon ni o Ginoo, ining imong mga alagad sa nagakaigo nga manggad kag pangabuhian, nga mo ang kahulugan sini nga mga aras. Agud ni ila magamit ini sa pagdangat sang kabuhi nga walay katapusan, paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Bendisyon ni man o Ginoo ini nga mga sigsig. Agud niya ning imong mga alagad nga magasuksok sini, magiging anay sindayo kag mag-unungay sa gihapon.